Bombo Business News. Gin-athag sa Department of Energy o kung DOE nga hindi makaapekto sa presyo sang produktong petrolyo diri sa Pilipinas ang tensyon sa tunga sang Venezuela kag Estados Unidos sang Amerika. Suno kay Energy Oil Industry Management Bureau Director Rino Abad, ang oil exportation sang Venezuela ang mas manubo pa sa 1% sang global supply. Magluwas diri suno sa iya halos China lang ang nagabakal sang langis dito sa Venezuela. Bangod sini suno sa iya hindi maapektuhan sang krisis ang supply sang langis sa kalibutan. Pahayag sini wala man naga-import sang langis sang Pilipinas halin sa amo nga pungsod. Samtang Sabado sang kaagahon matandaan sang gindakop sang United States military si Venezuelan President Nicolas Maduro kag iya asawa nga Cecilia Flores. Gindala sila dito sa New York para magatubang sa sampaw-sampaw nga mga kaso nga naangot sa ginaaligar pagpasulod sang ilegal nga droga sa Estados Unidos. Una naman nga ginapanindugan ni Maduro nga ang mga kaso sang US batok sa iya ang nag-ugat sa interes sang Trump administration nga angkonon ang oil resources sang Venezuela. Bombo Foreign Exchange Update is brought to you by Quinbank Business Banking. Kabombo ini nga exchange rate ginbase naton sa closing transactions ang Bankers Association of the Philippines sa BAPA kag sa Bangko Sentral ng Pilipinas sa BSP kahapon sang hapon. Sa aton nga reference rate 59 pesos and 21 centavos ang baylo sang isa ka US dollar. For o konsiliwat 7 pesos and 57 centavos ang baylo sang Hong Kong dollar. 45 pesos and 98 centavos para sa Singapore dollar. 15 pesos and 73 centavos ang baylo sang Saudi Real, kag 69 pesos and 12 centavos ang baylo sang euro. Kabombo subong adlaw, magabalik ang transaksyon.